Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Action Radio Philippine Standard Time, 1:35. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. This time check is brought to you by Diet Tubs. Basta diarrhea, Diet Tubs the best. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan Sang Safeguard. Wash hands, stay safe, safeguard. Ang ining bahin ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte, Abtik, Banat sa Apan. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Mayong hapon naman sa itong mga palanggag mga palamati.
Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Lunes nga edisyon. Hulyo 27 tuig 2020. Katapusan nga Lunes sa bulan iyasang Hulyo. Pero ato na kamo pangamustahon kung kamusta na kamo sa subong nga Lunes. Kaya diri sa amon sa Metro Bacolod, araay nagapanag-uog. Nagatasa ang ulan. Kamu dira iya sagwa sang siyudad sa Bacolod, diba, sa bahin pa nga probinsya sang Negros Occidental sa bugos nga ito sang Negros. Kag syempre sa mga kaiping namon nga mga kaislahanan, ang ato man pagpangamusta sa inyo kanan. Ha? Bao mga anak. Manhay-hay man kita sini. Manakig man kita sini. Pero wala kita may ha? Padayon man ang aton pagpangabay pasiling taga-ampo nang sa inyo sa pagpatitluoy na nga magpahimunong kita na abi kung wala man lang sa importante nga kinahanglanon sa aton kaladtuan kay nga dapat nagita niya mag-aalarma diri sa syudad pati na sa ibang nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental na halungod diya sa aton pagpasig-away sa COVID-19 sa pandemya na ini. Kabudlay-budlay, naging kayo hulag. Tanya, naging kita apiktado. Naghagan-hagan man sa nakaligad, ari na naman. May local transmission, mas mamudlay na get, di ba? Tanawa. Sirado naman, ang atong sa hindi na tama ka pa Iloilo, hindi naman sila makatabok din sa aton. Wala naman na biyahe. Wow, kag magluwas man sina, siyempre, kung lang tawon ba na natin ang update sa COVID-19 sa bugos ng kalibutan, Tita We, no? Porque mo, sobra na 16 milyones ang apektado. Kung diri sa iton sa Pilipinas, pila na ganito, We, sobra 80 mil. Sa Sabado, pila pa lang ito. Nagligad ang Domingo, pagkalulis, sobra na 80 mil. 80,448. Kaya nga ang nagdugang sa update sa Department of Health kahapon sang hapon nga nagwa iya kagabi masobra sa 2,000 ang na-infect sa virus. So meaning 2,100, no? 2,100 ang nagdugang. That's why nga nag-80,448 ang infected sa buot na Pilipinas. Sa probinsya sang Negros Occidental, tawe, ang nagdugang kapon pila 13. Na Subong, 409 na ang total na apektado sa COVID-19. Dari sa itong susunod sa Bacolod, amo na masubo-subo sa aton, di ba? Kadamo na sa mga lugar subong nga ara na, ginbutangan na yellow lane, naging lockdown, hingwa sa isa ka purok sila, ba kapulian. Ang ara na nga cover sang amo nga pagpa-istrikto nga pagpatuman, hindi kamo magalalin sa inyo balay. May ara positibo iya kamo nga miyembro sang pamilya, positibo nga kaupod ninyo sa inyo komunidad. Diba? 13 kahapon sa Siril San Bacolod, duha ang nagdugang. So, 150 ang total iya sa Metro Bacolod. Kamo na siling nato, hindi kamo lang saling healthy ko, kaya na iya, mindset ko iya, tawi iya, okay yan. Wala sang malaing sang nanahanin. Importante din na sa atin. Kung wala ka man nag-share sa kaugalingon mo, kalungi ang pamilya mo, ang mga tao sa palibot mo. Kaluuyin man sila. Kung halos palang himuon sa mga nagapanikasog ang tanan nga, manin maayo lang, himuon dito mo. Galing kay kung hindi kita tanan mag-aksyon, sini, wala di hapon kita sa mo. Gani, ang pagsuksok sang face mask, himuon din nato. Magwa ka lang na sa lagwerta mo himuan na tungod sa local transmission. Huwag sa kabalo, sa masugata mo, o kung man pamyaw dira sa imo, may maglupad gali nga, may magtisik no virus, kag masalo mo, bauog yan, no? Muna lang na, talong kita sa kaugalingon na to. Ang face mask, ang social distancing,
Kag ang personal hygiene. Hugas gid sa misang kamot. Paligo kung mahimo gid. Ang katinlo sa aton palibot padayono natin. Kasubuan na gid sa aton sa likahintangan, na? Pero above all, ang pagpangamuyo gid naton sa mahal nga. Ang hugot nga pagpangamuyo kag aton pagampo sa iya, hindi gid naton pagpuntahan. Ginan mahimo tada. Kag magluwas man sina, ano ba lang ginapaabot atong subong adlaw? Ang ikalima nga sona sa atong Presidente Rodrigo Dutong Roa Duterte. Kompleto ito. So, bantayan tayo na. Karoon alas 4 sa hapon ang ginpalayag. No? Nga alas 4 sa hapon, magapalayag ang Presidente sa atong pungsod sa iya nga ikalima nga State of the Nation Address. Ano ayhan ang mabatian naton halin sa iya? May mabatian ayhan kita nga kaayuhan na tungod sa COVID-19. May mabatian ayuhan kita na hanungod sa dalagan sa aton ekonomiya, kung paano mapabagong dalagan nato sa sitwasyon nato nga kadamo sa aton mga kauturan nga wala sang trabaho. Nan, isa ina sa aton ginapangatubang sa karon. Pero magluwas man sina sa nahambal na naton kung ang aton presidente magapatigayon sa iya sona. Ang ato naman mga kauturan sa palibot, na magapatigayon man sa protest action. Diba? May mga protest pa man nga patigayon nun. Pero, ang aton Philippine National Police nakahaitan alert na tungod sa ikalima nga State of the Nation Address ng Presidente. Di nila ganito himuon sa batasang pambansa. Pero ang aton PNP spokesperson, nga sa Brigadier General Bernard Banac, naghambal nga handa na yung security personnel. Wala sila sa nakita nga threat of pandam dira kinsa na bala 5,600 ka mga pulis ang mga deploy sa zona. Lakip na din 59 ka mga personnel sa PNP HPG, Open Highway Patrol Group, nga mo mag-secure sa highways and Commonwealth Avenue. Kaya balya peace and order situation sa karon. Tama ka stable. Kag manubo iya ang krimen. Ibantayan ta na. Diba? Kag ara man gani hambal sa Malacañang nga dapat bakyagon sa gid ang sona sa presidente. Ano nga muna hambal ni Presidential Communications Secretary Martin Andanarmo, amo nang iya hambal appointment with destiny ang sona sa presidente. Dapat ibutang gid sa aton paminsaron kag balatsyagon ang sona sa presidente. Tungod ina mong pinaka-importante sa kasaysayan. Ilabi na iya nga sa aris kita subong nagapangatubang sa pandemya bangot sa COVID-19. Amo nang hambal sa CCO Secretary Martin Andanar. Kay sulo sa iya, nakasandig ang palaabuton sa kapalatino sa tono sa presidente. Mapuartiba dira gid yan sandig, pero bantayan ka na. Pero sa ina preparasyon nga ina, nag-arangkada man niya ang sona, sona protest, di ba tawe? Nag-umpisa ng ila protesta sa nagkalain-lain nga grupo para sa sona sa presidente. Di aga pa kagina, mga 200 na to katawon, napatingin sa nahublag protesta sa Commonwealth Avenue. Pero abi ninyo sa itong sa ni-update, sinigid laman, wala pa gani ang rally kaina. May 5 na kamyembro sang piston nga gin-arestar mo, na sila yan nagapakadto pa lang sa lugar sa diin patigayunon ang protest. Wala pa yan mag-udto, 5 ka militante nga arestado. Pila pa na ka-oras before sa zona ni Duterte. Kaya nabasahan tabla sa tweet sang piston, na sa tweet sang piston, isa sa grupo sa mga progresibo nga jeepney driver. Ang nag-report yung nagsilik sa 5 ka mga chauffeur or drivers, ang ginaresto sa Quezon City Circle, alas 8:30 kay na wala pa mismo gani nag-umpisa ang protest ngayon. So bantayan ka ng development angot sina karon. Kung ano bala ang mga matabo sa sininga hapon. Kag kung ano ang mensahe nga makuha naton sa ikalima nga State of the Nation Address na Presidente Rodrigo Duterte. Bala iyaman imensyonar ang nahanungod
sa ABS-CBN, abi ninyo kadamo sa gihapon sa mga hopeful na galaong na mabalik ya sa area ng ABS-CBN. Ari, sa patigayon, wala nga survey. Tatlo sa 4 ka mga Pinoy ang gusto mo mabalik sa ere ang ABS-CBN. Pagiman sa bago nga franchise nga gimbalabagan sa 70% sa manubo yung nga panalgan sa Kongreso. Meaning, 75% sa mga Pinoy nagasuporta nga pabalikon gid ang ABS-CBN. Kanpunta na ampi na base man sa data nga nagabuwa sa survey sa SWS nga syempre ara din niya ginapin panilugan ng pundasyon sa karon nga anong kamiyembro sa Makabayan Block sa Kamara nagapangabay nga panagutan nga pagabutuhan sa plenary ang desisyon. Kagsamo man nga survey from July 3 to 6, 13% gid lamang sa mga respondents ay nagasiling nga hindi na kinahanglan panibago nga franchise ang Giant Network. Kag 10% lang nagapabilin nga undecided. I hope. Pero lang taon tabala kung pagabasyan ang survey nagagawa, 75% sa mga Pinoy ang nagahambing nahatagan panibago nga tsansa, panibago nga franchise ang ABS-CBN. Kaya naman na. Action Radio Philippine Standard Time, 1:52. Philippine Standard Time, natawa. Pero isa lang yan. Tungod sa wala unpat na pagdamo gihapon sa mga kaso ng coronavirus disease o kung COVID-19 dito sa atin sa pungsod Pilipinas, ginabuluban pa balasang sila naton sa mga researchers from UP na suno sa ila halos 2,000 kagtunga. 2005, ang mangin infections and deaths matapos ang bulan sang Agosto. Meaning, sa ila pagbana-bana kag pagbulubanta, magalabot sa 140,000 COVID cases ang Pilipinas. Amo nang ila iya nga by end of August amo nang ila ginatanaw. Amo nang ila ginatanaw kasi nagligad to siling hindi ang debalagyan ano sa Malacanang diin man makalabot sa 70,000 man ang kaso ng Pilipinas by end of July. So kita ka na subong. Ini nga naman nga mga pagtanaw sa mga experts aton man natagaan igdalupangod. Paagi sa inyo, Tito We. No? Kinanglan kontrahon ka na, paagi sa aton mga actions. Para nga hindi ina mangit nga kadamuon sa nga infected sa COVID-19. Ara sa aton tanan, yabe. Tag isa-isa sa aton, kaugalingon. Kaya ang hindi naton pagwa sa aton panimalay, kung hindi man lang importante yan, dako ina nga bulig nga makonsin neto ang paglaktas ng virus. Okay, tawanay at ang dalagan sa panahon gali, okay, hindi nagapanag-uob siya ba lang? Ay, si Zina, sa mga nagapamangkot, Intertropical Convergence Zone, dulot sa mga ulan, pag-ulan-ulan, sa pila kabahin sa aton pungsod. Amoy na iya ang weather forecast and pag-asa, no? ITCZ. Padayon na mag-aapekto sa Palawan, Visayas, kag Mindanao, magdulot sa paglugalog sa kalangitan, lapta-lapta nga mga pag-ulan, kag pagpanag-uob, sa bahin naman diri sa aton sa Visayas, kag Mindanao. ITCZ, upod ang localized thunderstorms, mag-aapekto man gihapon, na magadulot man sa pagulugalong kag tumagal-umon nga kalangitan sa pinakabahin sang Luzon. May panalag sa nga pag-ulan, pagpanalithi, karon sa kagabihon na dito na bahin sa Luzon. Nagapaan naman ang pag-asa sa mga pagbaha or landslide sa tion sang pagpanag-uob. Yan halong-halong lang. No? Ang aton haring adlaw kaina sang aga, temprano pa nagpakita, alas 5:38 sang aga, kag magatunod naman siya karon sa kasisidmon, mga alas 6:27. Okay? Oho! Ang aton anay, matahong nga lalantunon, haragid sa inyo tanan. I grew
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon na ipalap na. Fans from Shawit Homo, para man sa itong sila mga palangga nga mga tagpalamatingan nga good man, kay Tito Wilma karon nga hapon. Siyempre man, sa itong dira mga late tuners, mayong hapon lang sa inyo, kag madamogin nga salamat. So, relax ha, mabalik pa si Tito Wilma, pagkatapos ang pila man natin ka mga importante nga mga pasibali. Ang Pride with Fabric. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat,
iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang ma-confirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na Okay, balik si Tita Wilma. Action Radio Philippine Standard Time. 2:05 na. Pero
syempre nga ito man ay Dr. Alfred Steele, Mangusin Tea. Ini produkto sa Dr. Initon, pwede mo na inon, di ba? Tag-silo naman ang keyboard sa isa kasuludan nga, pwede na ito magamitan sa tubtob isa ka litro nga mainit nga tubig. In benepisyo, kinahanglan ipaambit na ito sa bugos na natin nga pamilya. Ang Dr. Alfred Steele Mangusin Tea, pwede mabasal sa tanan nga sincere drugstore. Pwede man sa tanan nga wakong Chinese drugstore, sa tanan nga the generic pharmacy. Okay. Mayong hapon lang dira sa nag-upod sa iton online. Kay Edwin Gonzalez, salamat din. Upod kay Miss Giselle Franco, dira sa may Maaw, no? Salamat. Sa akong kabatmate kay Hinidino Cadiz, all belated happy birthday sa imo, Chin, ha? Kay Nining Malo, kay Larry dira, thank you so much. Mayong hapon sa inyo. Kay Elizabeth Malakagamala, araman sa ito nag-upod live na live. Kay Chen Chen, keep safe always, Tito Wilma. Salamat din sa imo. Pamati diri sa maaga pangati sa kapitan. Sa kapitan ni Makmak Obaw. Pangapi may po. Gaulan na sa inyo. Okay. Ano ulit to like to keep safe mga ka-aksyon. Salamat din. Mayong hapon ko na sa kabatchmate Jean. Salamat. Good PM good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet Engineer Pantaleon, Maban, and Francis Ferraren on their birthday today. Thank you. Keep safe and God bless man. Miss Heaven, mayong hapon. Check attendance lang ko. Salamat, Gisela Alagos. Kay Manuela Martinez, salamat, Ma'am Wilma. Good afternoon, Tito We. Monitor lang kami dito sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, Nakaskiliana. Tamyaw ko lang dahil family Haliazgo, Hicano family, Salvatierra, Douglas family, Tapayan, Laureano, Calpasugiran family, of course, Calvarian family. Salamat ni Drema Hicano Aliazon. Okay, dala lang no? Balikan ko lang ng iba na ito ng mga greetings karon. Sa ito man mga kauturan dira nga gusto magpadala sa inyong mga istorya sa kabuhi, nakatag sa inyo sa leksyon o kanya inspirasyon man, o kung problema nga luwag ninyo idangop kay Tita Wilma sa kutuban sa atong masarangan. Maghatag kita sa atong personal opinion, personal advice, nga makabulig man sa imo ginaankon nga problema. Diba? Sulat nyo lang, pero subong, dumilubad-bulbud lang yung magkanta sa post office, kaya magpadala yan din sa atin sa This is My Life. Kalabanan sa atong mga kauturan nga may mga FB account, dali sila nagapadala sa aton sa personal account ni Tito Wilma. Kung gusto ninyo, pwede man. Search nyo lang ang personal account ni Tito Wilma. Wilma ang Tupina Sugaton. May send message na. Type nyo lang. Tag-send. Si Tito, wala na makabasa. Wala na nangyayiban. Kaya ginahalungan kuman ka mo. In your privacy. Pwede ninyo mahinagong inyong alam nga taglugar. Okay? Yes, Tito Wilma. Gino Sir, salamat din. Okay. Ang aton pagabasakong subong nga hapon nga sulat, ginpadala ini siya sa taga-Alimudian, Iloilo. Alimudian, Iloilo, kaya nagapatawag siya sa ngalan nga Katrina. Kag ang sulat ni Katrina nagasiling, Dear Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao
napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma. Ay Okay, ang sulat ni Inday Katrina nagasiling, kumusta lang sa imo, Tita Wilma? Kag maayong hapon sa programa This Is My Life, kag sa tanan nga nagapamati, sa tanan nga nagatanaw sa FB, kag sa tanan nga staff sang Action Radio. Tita Wilma, kabalo ko nga hindi lang ako ang apektado sang coronavirus. Kadamo, tanan. Kung nga ay impadala ko ang akon sitwasyon subong nga ginabudlayan gid ako, ina para man mabatsyagan sang tanan nga hindi lang sila, kundi pati ako man. Abi mo, Tita Wilma, primero na huya pa ako mag-send, pero wala ko nabatsyagan nga natapos ko na gali ang akon inugpadala sa imo. Tawgalan ako kay Katrina, taga Alimudian, Iloilo. Abi ko ta, matapos na ining pandemic na ini. Pero wala gali, kag daw hindi health, matagaan katapisan. Kung sa sitwasyon namon sa akong pamilya, maayo tanan ang amon lawas. Pero, hindi gali sakit ang makuha ko, kundi last salary ko sa akong ginaobrahan. Ina ang akong problema. Nagaobra ka ako sa isang kadako kag kilala nga school diri sa among syudad. Nag-work ako bilang isa ka librarian. Maayo kag may trabaho man ang akong banan. Pero ang hindi ko mabaton, 14 years na ako na regular employee. Jutay ang amon enrollment. Gani, nagbuhin kang mga empleyado ang administration. Wala kami choice. Hindi masarangan sang school ang pagpasweldo sa amon tanan. Priority nila ang mga teachers. Kag ang iban na empleyado sa opisina. Ang may angot lang gid sa enrollment kag admission. May 2 months na ginhatag na deadline para sa amon. Yung mga nakaligad lang na adlaw, wala na ako obra. Problema, paano na ang mga hinapaeskwela ko, ang mga estudyante ko, tungod mas nagbudlay pagyed ang klase. Ilabi na kung online sila. Puwerte ka mahal sa laptop, Tita Wilma. Hindi mag-igo ang sweldo namon sa bana ko. Problema gid nila ko. Kung sa iya lang gid kami mag-sing. Andi mo, nakibot gid. Kag nanungkon gid ako sa natabo sa bahin sa akong trabaho. Bisan ano kapagali kadugay sa ginaobrahan mo, pwede gihapon nga madula ina sa inyo.
Hindi ko kabalo kung paano ko magsugod. Sila sa sinimana na ina ilang termi ang ginapamensar ko. Kag-abi mo, nagakadulaan ako sandana sa kabuki. Ay, hindi na naman. No? Hindi ang kaayuhan ko ang ginapamensar ko, Tito Vilma, kundi ang akon mga bata. Duha pa ang elementary, kag isa ang high school. Gani nagsulat gina ko para mahimasmasan man ko bala sa dagok sang pandemic nga ining coronavirus. Pasalamat lang gid ako, Tita Wilma, nga buhi pa kami. Maayo ang lawas. Pero ang ginakahadlukan ko, amo ang mapatay kami sa gutom. Tita Wilma, ari lang ko nagapamati. Gusto ko gid mabatian ang imo matugda sa akong gina-experience sa karon. Salamat gid sa pagbasa. Tawgalan ako. Kay Catherine. Ay, so, mga anak. Katrina, sa imo daw na sa tanan, salamat gid nga madamo. Salamat gid nga madamo tungod imo din share ang imo hitabo sa kami. Nabatsagan naton ang kabudlay para sa imo. Nabatsagan naton ang paglibog sang ulo mo kung paano ng pamilya mo. Especially ang palaabuton sa imo kabataan. Although makasiling kita na hindi lang ikaw ang nagtitado sini, hindi lang ang imo puluyan, tanan nga pamilya, sa bugos nga kalibutan, manggaranon man, imol man, apektado kita tanan. Kita tanan, nagaan ko subong. Amo na gani, napuntan, awon na to ng sitwasyon na to sa kabuhi subong. Hindi lamang kita mag-focus sa among na sitwasyon, tan-awon, balik doon naton gamay, ang aton spiritual life. Kung nga nagakatabo, tanan sa aton kabuhi. May purpose ang gini. Pwede akong paintindihon, ginakuhit yata nga balik doon naton ang aton kabuhi sa palaabutan. Balik doon manaton siya, dumdumon manaton siya, hindi kita magpakagumon, magpakabuang sa aton sini mga bisyo, sa mga material na bagay, kundi tanawon naton ang aton pagsinalayo sa sulod sa aton panimalay. Ang relasyon naton sa aton mga kabataan, sa aton pamilya, sa aton komunidad, sa aton isig katmo, sa aton isig kapareho. Kaglantawon man nato na aton tagtatag sa katmo. Nalipat ka na bala sa iya? Kinahanglan. Amo na bala nga sa 24 hours a day. Isang tagaan pa lang siya 5 to 10 minutes every day. Pagbugtaw ta sa aga. Pagtulog ta sa gabi antes magtulog. Pasalamatan naton. Ang kabuhi nga ginatag niya sa aton adlaw-adlaw. Ang blessings na ginatag niya sa aton adlaw-adlaw. Ang mga problema nga ma-encounter naton man, pasalamatan naton ina asking from Him nga i-guide niya kita para sa gusto na solusyon atong problema. Inday Katrina, hindi ka magpadala sa problema nga ginaangkon mo. Nothing to worry about life. Wala ka na di sakit mo. Palareho kita ka na. Nahibaluan sa Diyos kung nga nagakatabo ini. Siya lang din ang makahatag kasulbaran sa atong tagsa problema. Pero bisan ano pang matabo
sa aton kabuhi diri sa kalibutan adlaw-adlaw. Ang Ginoo niya hindi magbago sa iya kaayo para sa aton. Bisan kung kaisa nagahimo pa kita sang kasalanan, tanan nga mga malaot ginahimo naton, pero tan-awon ba na naton how good is the Lord? Yes, He is really good, diba? Hindi mo yung pagpamensaron ang sitwasyon mo, nilagay sa hanon ka lang sa among sina. Dahil sa aton ginabudlayan sa sitwasyon sa karon sa lain-lain nga aspeto sa aton kabuhi. Madamo kita sa mga kauturan na ginakulang. Mas sobra pa sa gina-experiensya mo. Nga abi mo, ikaw na din ang pinakalis. Oh, kadamo. Mas sobra pa sa inyo. Manami nga na-share mo ang imo sini balatsagon. Ang kaundan sa balatsagon mo, kaya kabugat sa guon mo lang mo. No? Bugat sa dughan, bugat sa aton ulo, matsag mo na ginalukdo mong bilog ng kalibutan, feeling mo na wala ka na paglaom sa kalibutan. Hindi. Tauga ang aton mahal na Diyos. Itugyan sa iya ang tanan. Pangayo ka sa iya kapatawaran, sa iya guidance, sa iya compassion para sa aton, kaliuy para sa aton tanan. Kinahanglan tagin aday. Kaya sa sitwasyon mo subong, kadamo sa mapangaduyuan man naton bulig, di ba lang, swerte ka pagamit kani ara kapaya ginahulag, ang iba naton nakauturan wala agad. Pero okay lang ina. Hindi ka magkakuya, no? Sa pagpangayo man sang bulig tungod sa sitwasyon mo, kasi kung magsalig ka man ng sulong sa imo bana, hindi mo gid masuportahan ang inyo adlaw-adlaw nga tanan kag ang inyo kabataan. Hindi ka magkakuya sa namal ni Bisito Vilma. Himuon mo, buligan mo ang kaugalingon mo, para man mismo sa imo pamilya. Adjust ang pag-budget. Adlaw-adlaw sa kinanglan, kung anong ara lang, amo na. Hasta nga, ma-adjust man nato ng atong kaugalingon, madisiplina nato ng atong kaugalingon, nga kinanglan ma-adapt sang lawas maton, ang amusin nga pagsinaliw adlaw-adlaw. Kaya nga, hindi ta nato nabalikan ang sa nakaligan na mahamungaya ninyo pag sinaliw tanan na gusto makuha, magbabakal ninyo, mahatag sa kabataan. Subong nga, hindi na. May mga foundation, may mga scholarship, hindi natin ang gobyerno, pwede man, in case di man. Pwede mo man umpisahan diraan, uso subong ang online, kung ano mahimo mo maligya online, para nga maka-income ikaw. Hindi ka magkabanasa. Kabataan mo, sunod sa imo, makabuligin na sa imo. Kung magpakahuyan ka, wala siyang nakabo. Galing mahambal ni Tito Wilma sa imo, magpakabakod ka. Hugot ka sa imo energy, sa imo pamilya, sa imo kabataan kagbana. Silang imo maging inspirasyon para hindi ka maghuyan. Kag magpangamuyo. Mas nami pagid sa kagabiyon, pangamuyo ka upda ang kabataan mo kagbana mo. Kaya nakabalugid kita na ang tanan na ini, may plano gid ang Ginoo para sa atin. Katrina, atin man ang bakanon, halos sa inyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo,
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun ang purpose-driven life from Jenny Rivera at ang dili lagi na patungod sa itong letter standard karon nga hapon nga nagpatawag sa Inday Katrina dira sa Alimudian, Iloilo. Sa iton man mga kauturan dira kabaluman kita tanan kita apektado sini mga balangin kita Wilma kinanglan magpakabakod kita. Magpakabakod kag maghalong kita sa itong kaugalingon. So sini man nga hapon nakabalo kita nga gapaabot kita expect kita sa President Rodrigo Duterte kag kabalo man kita sa iton mga progresibo nga grupo nga nagamata-mata man tipon subong sa pagpatigayon man sang ila sini protest. So bantayan man nato ni nakaroon ang ila sini mga ginaduso. Pamatian nato man nakaroon sa pila man naton ka public affairs program. Diba? Kay Ginny Sulgon, Tita Wilma mayong hapon. Ang yaw lang tuliog kay Rachel Hardinico Santisteban. Happy birthday today. Kay Jose Moncauturia, kay Marlene Diaz nga nag-aupod man. Budhay Maro. Nani Norm, salamat man. Aljan Limaco, Christian Roa. Kay Ike Sufano Robles, nga nag-aupod man sa eton. Of course, si Ron Arihide 12, salamat man. Nang Jo, kay nang Jo Salanga. Kamusta man ikaw? Okay lang nang? Yes, keep safe lang na and stay healthy. Amo lang na importante, sikreto naman. Kay Sister Jay Sanyang, good afternoon. Hi there. Kamusta ka daya sa US? Keep safe, man. And God bless. Jen Wiscos is watching. Thank you. Kag kay Jude Gales Macawili. Good afternoon. Action Tito Wilma Sugaton. Action Radio Bacol. Kompleto ang address. Ato sila sa may Malibay, Pasay City. Halong man kamodera. Si Ron Sugaton, nga nag-upod man sa eton. Si Jenna May. Si Manang Kaylee, mayong hapon lang dira sa inyo. Miss Margie Haniva. Kay Juna si Bayos Butilio. Si Alex Fuentes. Thanks, Ged. Good afternoon sa imo Action Ma'am Wilma. Kay Happy Rainy Monday sa imo. Keep safe. Likewise, sir. Jocelyn Halamaan. Salamat man. Oy, relax. Balik pa si Tita Wea. At katapusan sila may naton sa mga importante nga mga commercial. Ang balitang Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian.
Aksyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao.
Actually, Philippine Standard Time. Alas 2:25 na. Balik man si Tito Wilma sa pagpangalagad sa Sismaylas. Ay, ang ato na panyawan liniment, ha? Ang aton panyawan liniment oil, nga kinanglanon gid sang aton mga kauturan nga mga may arthritis sukon rayuma. Nan. Kanambal na naton panyawan liniment epektibo masaligan ni na siya produkto sang Fed Pharma. Makatagid alibyo sa inyo pagpalanakit sang inyo tukod, kaugatan, kaunuran, inyo mga kasukasuhan, kinanglan ka. Kaya nga, ang tanyawan sa itong pulong, manunggal ina siya. Dako gid ang mabulig sa inyo mga na pag-atake sang inyo rayuma kag arthritis. Sa mga may diri-diri kag subong man sa mga may barikus man. Oo, mga anak ko. Sakit sang sa kabataan, pag-isod sa panyawan nila naman. Hasta na sa pusod, bilog ng siyan, balikawang kaglikod. Okay, tandaan ng kids, ang panyawan liniment oil, pwede natin inamabakal dira sa mga tsindahan kag mga butika sa inyo tag sa kalugar. Ara man available diri kay manicure, pedicure, dira o, Tita Wilma, patamyaw lang ko kay Sir Nilo, kag Ma'am Gladys, nagapamatagid subong sa action. This is my life. Thank you. Dere sa may barangay Diloy, Valladolid. Yes, salamat. No? Ato ma-share sa inyo karon nga pong dali lang gid. Kung mga na-share na mga utan, mga prutas, subong bulak naman. Ang orchid, ay sus. Ang orchid, gali, hindi lang siya pang-display. Nami man ni siya, nga ipangbato naton sa mga kauturan natin mga kauturan naton bala nga uyang or weak ang inyo sa immune system hina nabalo naman kita sikat yang orchid sa mga manggaranon na para sa do para sa tanan para do para hobla sa tanan klase sang tanom ini ang number one para sa ina di ba sa mga may kwarta ay ginakaali nila ginakalungan ginaspoyan dakor sige nga atipan gani halos tanan sila may tanong na orchid. May hindi lang niya basta-basta nga tanong, ginaatipan pa nila ini nga may pagpalangga. So, sa mga tao nga palangga nila sa kabuhi. Tuod din man na, sikat man ang orchid sa mga office, di ba, sa mga dalag ko nga mga kumpanya, kagiban pang yun nga mga business places. Ang nami pagyan, malipay ka pa sa orchid. Kaya nga fresh, o kung makasiling kabalaya, live na orchids ang ginagamit nga pang-dekorasyon, pero hindi lang buhi na orchid ang gusto sa mga tao. Tungod, pati na ang mga pictures din, ginagamit man nila nga pang-dekorasyon, di ba? Ariyo, kay suno iya sa Japanese legend, may isa iya ka-emperor nang iya asawa sini hindi pwede makabata. Sa sobra niya nga kasubo, abi ninyo, ang asawa sa emperor nagpabilin siya sa Garden of Orchids. Wala siyang ginahimo dito, kundi ang ginahimo, yun ang ginahaklo niya. Ang scent or bako nga pagwak ng mga kabulatan sang orchid. Kag abi ninyo nakaangko niya sang dako na milagro sa bilugid siyang emperyo. Kaya nga, ang asawa ng emperor nga hindi pwede makabata, nakaangkon sang stress. Sige diya kakabataan. Tagtungod dira, nagsobra pagid ang kasikat sang orchid sa Japan. So, ang mga ginatawag na samurai, naganyap sila, nalingaw sila sa pag-atipan iya sang orchid. Nga do pareho ba nga nalipatan na nila ang ilang kabuhi bilang mga ngaway. Ang mga tao nagtanom na sa orchids dito sa ilang lugar. Kaya nga dakong ila yung gina-income sa pagtanom sini. Kaya ang iba nga produkto, napabayaan na nila. So sa amo sila nga sitwasyon, ang ginhimo naman sa emperor, abi ninyo gindumili ang pag-atipan ng orchid. Kaya ang silot, kamatayon, sa sinuman na magalapas iya sa among nga mando. Kita nyo na. So, ang China, among una nga nakatalupangod sa orchid tungod ini ang din kilala nga sikat
nga emperor, sa sikat nga emperor, tungod din kilala na sa sikat nga emperor, so dito sa Japan, na si Shenong, din kilala lamang bilang father of Chinese medicine. Kag-abi ninyo, ang mapuslan siya sa pila ka mga balatian. Abi ninyo ang orchids, pwede man natin gali magamit nga bulong. Sa mga very weak ang immune system, sa mga may cancer, sa mga nagakurap-kurap ang panulukan dira, o kung nakamoy ng masiling ba lang nga may mga signs and symptoms kamo sa pagkabulag, ay gali. Sa mga may sore throat, kag may digestive problems kamo, sa mga gina-LBM, low bowel movement, mga ginalupot, nanami man siya. Kag mga, kung may gums disease ka sa imo balalasi, nami man siya. Kag pang-away pag sa mga bacteria sa sulod kagwa sa atong lawas. So nakita na ito, pinakasikat nga medicinal benefits ng orchids, amo ang pangontra sa depression. Kanami gali, no? Kag pinakasikat pagid sa moderno nga panahon subong ang orchid tea. Katilaw na ka muna. Kahit na bi, galing kay tea, wala man sa orchids. Kung napamulak na inyo orchids, okay, get. No? Orchids, simonyo orchids tea. Ang epekto sa tao, feeling mo, nagmalipayon ka, nagapagsikat, kag ang imo energy, mismo sa lawas mo, mabatsyagan mo. Ang orchid tea, mahimo mo na ining petals ng orchid, himuon mo, i-dry mo siya, ang bulak ng orchid, tapos, siyempre, butang sa taas, sa butangan sa ihinit, huluman, imnon mo sa gabi antes ka magtulog. Pagkabuta mo sa aga, after sa pagpahuway, hindi gani sa pagtapos man panyaga sa udto, nami nga pag-inom sang orchid tea, amo ng right time, ha? So, try niyo kung kamo bulak sang orchids, kami wala ko di orchids. But anyway, nabalaan naton, abi naton the best, kasi pinakanami lang siya nga pang-dekorasyon. Gali makabulig man siya sa aton ikayong law, especially sa aton immune system. Ang orchids, good luck sa inyo. Balik si Tita Wea, pagkatapos man sa mga importante, yung mga commercial. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Standard Time. Ang itong man Golden Sun Finance Corporation. Kung kinanglan ninyo kwarta, gusto ninyo mag-loan ay naman klase sa loan, inquire din kamo sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede kamo katawag sa cellphone number 0925-708-8424. If not, araman sa landline 468-707-6730. May mga branches ini sila outside Bacolod, ara sa Bago City, Kabangkalan City, may araman sa Silay City, kag Victoria City, araman sa Dumaguete City, no? Pwede ka mo maka-inquire kung anong gusto ninyong loan. So, kung na-provide na ninyo ang mga requirements na kinanglano nila, madasig ang pag-process, madasig ang pag-approve, nubo pa ang interest. Nami pa na sila mag-amuma dira. Nakamtaman ng Golden Sun Finance Corporation dira sa corner LN Agustin Drive, kag Lopezina Street, Bacolod City. Pakadton siya sa shopping, kunari ka mo sa Bacolod. Yes, Tita Wilma. Kag siyempre nga, ito naman Dr. Pinoy Squalene Capsule. Hindi ginato nila pagkalipatan. Ang reminder from Dr. Pinoy Squalene Capsule, ning tinahon ginato na babaskog ang aton immune system. Ang paggamit sa face mask, pag-observe sa social distancing kung magawa ka mo sa inyo puluyan, kag ang pagpanghugas permisang kamot. Kinahanglan gid personal hygiene. Amo inang panumdong as always ang Dr. Pinoy Squalene Capsule sang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated. At siyempre pagpabaskog sa ating immune system, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pagbuntaw sa aga, pagpatapos mo gargle kang pangalimog, inom ikaw dayon, pero kung may ginabatsyag ka sa lawas mo, kinanglan mo gid, 3 ka beses sa sulod sa isa ka adlaw, 30 minutos antes ikaw magkaon ang pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Alaman ko tanon sa inyo ginabatsyag, kag sa itong produkto, Dr. Pinoy Hotline, 441-1399, kag naman sa mga Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated, sa District sa may Lopez, Mandalagan. Papasalina sa mga butika dira sa inyo tayo sa kalugar diri man sa among Bacolod, ay available sa tanan nga Sincere Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan man nga The Generic Pharmacy. Sa mga nagahulat naman sa ila mga horoscope, bantayan. Okay. Una-una, tawe, siyempre, ang mga nag-celebrate ng ila birthday karon nga adlaw. Sa mga mag-asawa nga sa ulog man sang ila wedding anniversary. So sa atin man mga celebrators, enjoy pero kalong lang. Ang ara lang pasalamatan natin hindi nakita mag-bongga-bongga pag may saluhan ng pamilya okay din. Good health ang atong sini wish para sa inyo. Kag kinanglan man malipayon man kita adlaw-adlaw. Kag syempre man more blessings. Ha? Okay, Tita We, horoscope karon nga adlaw, Lunes, Hulyo 27 tuig 2020. Una ko na ito ng zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo, amo ini mga natao Hulyo 23, kung ito ba gusto 22, Leo, ang madugay mo na nga gusto mahibaluan.
maangkon mo yan. Kag mahibaluan mo dito na. Tandaan mo lang, hindi talaksan sa matudkod nga paghigugma, ang talaksan gali, sa matudkod nga gugma, hindi sa tinaga kag kwarta ha, kundi sa buhat kag aksyon. Kasi hindi may bago nga paghigugma nga magatubo sa inyo balasyano. Pero tandaan mo, may likom nga mabuyag yan. 12, 29, 33, 38, kag 40 ang mga maswerte mga numero. Red is your lucky color. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tugtog Setyembre 23. Virgo, kung nagaplano ka na magnegosyo, kung may kapital ka, nag-augyo ng panahon para sa imo. Mangin matawhay man ang dalagan sang oras mo karon nga adlaw, kag wala ikaw sa mangin problema. Maswati mo nga numero 3, 10, 17, 20, kag 42. Pink is your lucky color. Sa mga Libra naman, Setyembre 24, tugtog Oktubre 23, abi mo bala Libra, ang madugay mo na nga gusto matabo, may katumanan. Padayon na lang ginaplano mo, sigurado nga matapos dito na. 8, 16, 22, 26, kag 41 mga masuwati mga numero, Jade Green is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tugtog Nobyembre 22, happy ang adlaw mo. Ha? Mangin harmonious ang bugos nga pamilya. Prepara man sa grasya nga mag-aabot. 3, 11, 15, 30, kag 43 mga masuwati mga numero, lavender is your lucky color. Sagittarius, Nobyembre 23, tugtog Disyembre 21. Posible nga maulamid ikaw, Sagittarian, sa isa ka intriga karon nga adlaw. Pero kung hindi ka mag-panic, malutan mo ina, masulbar mo ina. Hindi pagpatigi ang mga istorya nga wala sa nasulot. Mga masuwati mo man nga mga numero 13, 20, 23, 29, 40. Aqua blue is your lucky color. Capricorn, Disyembre 22, tugtog Enero 19. Isa ka kapamilya mo o kung ambyan mo ang magadulong sa imo sang balita na posible igakalipay mo o kung igakasubo mo. Preparar lang, suwerte mga numero 3, 9, 11, 18, 34. Lucky color, tangerine. Okay, una nga ba sa ito man pagbasa sa ito mga horoscope pagi sa itong tagsaga zodiac sign. Relax lang ka mo, Miss Journal Reaper. Salamat man. Kay Frank Nagisaga, oy, kamusta ikaw? May hapon lang dala. Kay Tutu Kim, kay Girlie may atong ang. Pero balik si Tito Wilma, pagkatapos kini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod
sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:58. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Multivitamins Enervon. More immunity, mas happy. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Rexidol Forte. Update Ang Antonarate TX 500 capsule, hindi ginato nila pagkanina. Ingredients 1, phytochemicals ug antioxidants, ina pangontra sa pagubag sang imuatay. Gani kung may problema na gamay, hindi naton pagpawalaan. Kinahanglan talupang doon, kinahanglan tipigan, kag protectionan. Paagi sa pag-inom tayo, DTX 500 capsule, adlaw-adlaw. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. DTX 500 capsule, mabakalina dira sa mga butika sa inyo tag sa kalugar, dili man sa among sa siyudad sa Bacolod. Pero pwede kita makabakal online. Log in lang sa www.kalusuganyan.ph kay Kalusuganyan Facebook page. Okay? Yes, Tita Wilma. Tapuso naton anay mga nabilin naton nga mga zodiac sign para man sa itong tagsa ka horoscope. Aquarius na kita titawe. Sa mga Aquarius, mga nataw Enero 20 tugtog Pebrero 18, ay posibilidad nga hindi madayon na ginaplano mo karon nga adlaw nga may iban ikaw nga importante nga bagay nga dapat atumangon. Suwerte mo nga mga numero 2, 9, 11, 21, kag 29. Lucky color, mustard yellow. Pisces, ang mga Pisces, Pebrero 19, tugtog Marso 20. Masako ka subong adlaw, pero happy ka sa resulta sa imong himuon. Pisces, hindi ka magpangako ha, tungod sa imo kasakuon,
kay nga amalimtan mo ina. Masuwati mga numero 4, 13, 16, 19, kag 35. Lucky color, violet. Aries, Marso 21, tugtog Abril 19. Sa mga Aries, may mga-contract, pero sa ginaangkon mo iyang abilidad, wala sila sa mahimo sa imo. Likawan mo nga maakid ikaw karon nga adlaw. 5, 13, 21, 30, kag 39, gumasuwati nga numero, red is your lucky color. Action, Radyo Philippine Standard Time, in punto las 3, ang ito na nasa 3 o'clock prayer. You died, Jesus. You died, Jesus. But the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Maanay, sa puso neton ang mga zodiac sign nga nabilin para sa ating horoscope tao roots na kita Tita Wilma. Na? Sa mga kawiyan na tao Abril 20 tugtog Mayo 20, kung may ginaplano ikaw, hula gila yun para makita mo ay positibo nga resulta. May nakabulig sa iyong problema. Suwati mo nga mga numero 8, 22, 25, 37, kag 40. Brown is your lucky color. Yes, Gemini. Mayo 21, tugtog Hunyo 21. Kung may ginakulat ka, hindi na pagpaabuta, kay daw wala chance nga mag-abot ina. Na? Madali mo man makalapitan ang tao nga gusto mo nga may sugilanon karon nga adlaw. Suwati mo nga numero 2, 13, 15, 27, kag 34. Lucky color, green. Yes, Cancer. Sa mga Cancer naman na tao, Hunyo 22, tugtog Hunyo 22. Ang pag-save, kung ang kisahan mo, mag-aayuhan ikaw. Tunan mo man, ay mo ginauso nga banat, para hindi ka magpalang. Yes, 12, 27, 40, kag 43, masuwati mga numero. Navy blue is your lucky color. Yes, nabatiyan natin talaga mga zodiac sign para mag-sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Pero nga itong mananay nga, Zenton Plus Gold. Tandaan nyo lang, maayo kasi pinaka-epektibo ini nga food supplement. Tungod nga, may gindugang dali nga marguso, mangustin, balunggay, ahos, kag spirulina. Amo ining ginapangita mo nga luyag mo, din pabaskog, mas pangamangin maayo, kag mangin epektibo pa tungod sa imo problema sa imo nga dugo na tama na higko, damo ang imo ginabatsyag, problema mo imo sugar, imo cholesterol, imo nga uric acid or whatever, blood pressure mo pa get. Zenton Plus Gold, mabakal mo ina sa imo mga suki nga butika. Balik pa si Tita Wilma pagkatapos kami. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, Las 9, Padayon 152 Wilma, ay ang ito na ni Dr. Alfred's Medicine Sugar with Stevia. Stevia is a natural sweetener. Yes, produkto man isang Dr. Alfred, nga 100% pure na is natural, kag 100% organic. Tandaan pa lang, pinakamaayon ni sa mga kabataan sa mga na-edad 60 years old and above. Nagapanami ni siya sang ila memoria, no? Para hindi magmangin malipatong. Kag sa mga iloy, na sa tanan, mas namig siya. Kaya nga, kompleto sa proteins, vitamins, and minerals, kag mas kasiguro kung niya nga natural, organic, kag wala preservative. Ang Dr. Alfred's Medicine Sugar with Stevia, siyempre, mabasal na ito nila sa itong mga butika din na, diba? Available man sa taning sincere drugstore, wakong Chinese drugstore, kag sa tanan man niya da generic pharmacy. Sa itong mga kauturan dira, ng inyong mga mensahe sa itong naging padala pa sa siya gid. Nawak tungkol si Tita Wilma wala na sang oras, kita magapaalam sa itong pagpangalagad karon nga adlaw. Ang ito naman Bible verse
Today, halin to 2 Corinthians chapter 9, verse 9, it says, each of you should give what you have decided in your heart to give, not reluctantly or under compulsion. For God loves a cheerful giver. Salamat po. Buwas naman, standby sa mitahong nga drama, mensahe ng pagsiguma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,